Everyone, mga kanami lang sang feeling nga ari na naman kita diri subong. Welcome sa live stream sang aton pagtipon-tipon mga musikero subong nga hapon live diri sa Telly's Bed and Breakfast Sambag Haro. Kahilidlaw after 3 Sundays, we are back live diri and it feels so good. Yay! Oh, yay! Alright, so subong hapon, syempre, we are going to present to you ang aton nga mga original, mga gwapohon, the great names in the music scene diri syempre sa Iloilo City. So sa tanan naton nga mga abyan nga nagatanaw sa aton subong, well, sit back, as we often say, sit back and relax and listen to the music of your favorite Ilonggo artists. Sa aton nga pagtipon-tipon, sang Hubon, kami, syempre ginadulot sa aton nga mga abyan, mapasalamat tanay kita sa aton nga mga sponsors because without them, syempre, hindi man malipay ang aton nga mga musicians. Sa malipay man, kaya nagatukar sila, maka-express sila sang ilang balatyagon, ng passion nila sa music. But syempre, kapasalamat kita sa mga nagabulig sa aton nga mga displaced musicians. We would like to thank More Power. Thank you very much, More Power, sa wala untat nga pag-support sa aton nga mga musicians. Of course, to the President's brother, Mariano Araneta Jr., to Congressman B.J. Biron of the 4th District of the province of Iloilo, General Butch Supapo, of course, the Senator Bongo, to my very good friends Ver and Bing Magon of Singapore, Albert Laknet Bedia, to John Alba, of course, to Telly's Bed and Breakfast. Salamat kay Bobot and Dr. Elsie Robledo, and to the President's partner and better half, Dr. Susan Araneta. Madamo gid nga salamat sa inyo nga bulig, and of course wala man kami ga untat sa pagbaton man sa inyo nga bulig. If you want to help sa inyo ina nga kabubuton, if you want to help our displaced musicians, then we will be glad to of course accept your help and support. Okay, so well, are we now ready to listen to our first, the first solo number in our program is, joke. Siyempre, acknowledge nato na ato presidente si Mr. Pogs Araneta. Siya, makita nyo karon ang aton nga mga abyan. And of course, tell your friends to share ang live stream naton. They may open the account of Adam Hamandre and share it with your friends and family. Okay. Sa page sang Hubon kami. I'm sorry. Okay, sa page sang Hubon kami. Okay, yes. O, pwede man bisan open nila kay Adam Araman, no? Pero mas maayo pag i-like ninyo ang page sang Hubon kami and share it with as many friends as you can. All right, mga abyan, ready na ang aton nga solo performers subong nga hapon. Tatlo ini duwa ka grupo, of course, kagang aton nga pinakagwapo sa tanan nga gwapo nga folk singer diri sa Iloilo. Ladies and gentlemen, do I need to introduce him? Nga labig-lawig. Gwapo na, nambal ko na nga gwapo, ha? One of the most popular and very visible folk singers here in Iloilo City. Ladies and gentlemen, Mr. Harris Desena. Well, thank you very much for that wonderful introduction. Daw mabalik ko sa pagkabata ko ba? So una pa na yun?
Well, friends, it's nice to be back again and for 3 Sundays. Grabe ba? Nari naman kami ito karamalibat. Pasundahin na mga misamo na abilidad. Kami mga displays kami musisyan, wala gibing kamo, no? Sa nagapamati, may mga bulawanong nakasing-kasing. Not to mention, no? So, kung halin sa dughan mo kuno ang pangbulig, buhay na sa makapugong. Oh. Total, damo man padalan. Joke. Inidlaw na ko magdukar mo. Now, for our first song, this is a revival number from James Taylor. One of the classic songs from the late Jim Croce. Welcome to the world of 80s song.
Well, my next song will be the original one. No? Original one ba? I think I made the song 28 years ago. So na-stagnant na, wala na. 1982 pa to. Yeah. Ikaw gidlang inday ang kalipay sa mga naagyan ko nga kapudlay. Dako gidang kalipay ko nga nag-abot ka sa kabuhi ko. Kung imo lang nahibalaan ang akon mga inagihan, na makasiling ikaw na ako ang tao nga wala sang futuro. Salamat sa imo, Inday, sa paghatag mo sa gabay. Ay ako magakimuha na ikaw hindi maluha. Salamat sa imo, Inday, sa paghatag mo sa gabay. Di ako magapinuha na ikaw hindi magluha. Kag akong subong napamatudan ang kabuhisang tao sa kalibutan, nga ang gahom sang paghigugma hinahanglan, mapapaliwat sang tanan. Ang gahom sang paghigugma hinahanglan, na makapaliwat sang tanan. Sang tanan. Puro salamat dyan. Lokay, idlaw ko mong tukar sa totoo lang. Ako ni stage subong niya. Ako niya stage subong.
the last number of my program. Ay, hindi ko maulog-laog ay. Kasi sulaya ka mo. Kasi sulaya ka mo ako ba? Ikaw hindi ko bulos bla. Thank you very much. Okay, it's time to call man. Next performer. Thank you very much, Git. Nabulo nga akong hidlaw. Daw matindog ako, daw hindi eh. Ngabi ko, anay, kung mga 18 songs sambal nila, nakalista. Pero galing may curfew, so... Thank you, Harris Desena. Ano tong title sa imong Ilonggo nga song? Salamat sa imo, Inday. Damo man ng mga Inday nga napasalamatan mo? Damo ang nahulog sa salamat sa imo, Inday. Ay. Ay, okay. Tiyan mo na ang Inday, galing nga ginamin mo. Sinugit? All right, anyway. Thank you very much, Harris Desena. All right. So, syempre, kung gusto niyo mabatian liwat si Harris, tutok lang ba ka mo diri sa amon nga live stream sa Hubon na kami nga page because every Sunday, ari kami diri sa Telly's Bed and Breakfast.
And we feature artists, Ilonggo musicians, every Sunday at 5 p.m. We would like to acknowledge our friends who are watching right now, especially to Chito Ilonggo of Chicago. Temprano, mabugtaw si Chito. Kay, kay birthday subong sang iya nga gwapa-gwapa gid nga asawa, si Budski, si Buday. Buds, happy birthday, Buds! Okay? Ano libre ang amon nga dinner subong? Dire? Joke lang ha. Pasitutulon mo. Okay. Hi, and also to all our friends, sino gusto niyo acknowledge, just let me know and we will acknowledge people watching. All right. To, of course, Jen Zilwaga is also watching. All right. And sino pagidang King O Vermagon is also watching. But, he cannot finish the live stream because may ara siyang a family date. All right. Now, next in line, bao Aria, puro Ilonggo giniyang uhaw man sa musika. O nga aton nga na namatan. Okay, so ladies and gentlemen, iba naman ini nga klase sang musika ang ilang ihatag subong sa aton subong hapon. All right. So subong gabi rather because it's 6 o'clock here and elsewhere tanan nga mga tulok, sorry nga naga-join sa aton nga live stream diri sa Telly's Bed and Breakfast and sa page sang Hubon nga kami. Maayong aga, maayong gabi, maayong hapon wherever you are in this part of the world. All right, ladies and gentlemen, ari na sila nga mag-amba sa aton subong nga gabi. They call themselves the Maharlika Bandi. Ladies and gentlemen, Bandi. Ginabutan ko yan. I know. Pamensar guro ako sang bandi. Maharlika Bahandi. Let's all welcome, Langbay. Bago lang ko lang ni sila nakilala. Sorry Si San Termo. And of course, ang aton suod, Gabian. Haris. Gwapo ni siya sa isa ka paligo sa imo. PG Zalwaga. Ladies and gentlemen, the Maharlika Bahandi. Madamo gid nga salamat. Thank you very much. Medyo detalyado nga pag-introduce sa amon, no? Thank you, sexy babes. And actually, this is just a session, it's a session group ini ang Maharlika Bahandi. Damo tanini nga ang membro galing kay ang iban, waay nakaupod kay na lockdown kunong ilang barangay tapos ang iban tuloy hindi mayong pamatsyag no. So ang gwa subong duha lang subong ang nagupod sa akon. Duha lang available. No? Ang amon mga ambahanon are purely original compositions and mostly Ilonggo or Hiligaynon ang lyrics. Kag ang amon unang ambahanon ginatiguluhan Butlak Iloilo para sa aton tanan ng mga Ilonggo.
padulong kalai mga halang amon pangitaon pagbutnak sa madlaw tira sa sitangan maangkon ng kadalagan Salamat, Kid. Ang masunod namon nga pag-aambahon, no? Iniisa ka counter statement sang ambahanon nga ili-ili tulog anay, no? Siguro pamilyar ka mo sinisang ambahanon nga ili-ili tulog anay. Ang mensahe sang ili-ili tulog anay daw this is something daw it's about it's a lullaby tapos it's a peaceful song. Ang ginobra namon is a counter statement sang ili-ili tulog anay, no? Ang title sini Bugtaw Bugtaw Inday. Ang message sini nga bahanon is search for cultural roots, kung ano ang imo ginhalinan kung ano ang imo padulungan, no? Bilang isa ka Pilipino.
Chito Ilonggo is watching. Thank you so much. Thank you for the support. Next piece is purposely composed for the instrument higalong. No? Sige pa. Ara na. Ang higalong instrument gali iyan isang tribo tiboli sa Mindanao. Isa ka sa mga lumad nga tribo, and it is a two-string lute, no? Duha lang ka strings kag ang panawag sin isang ang international name sin is boat lute, kay ang do boat ang korte and diri sa Pilipinas we have 200 versions of this instrument sa lain-lain yung mga tribo. Ang title sini nga ambahanon is Deliver Us from Extinction, no? Or Ipagpaiway.
ipagpaiway, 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 ipagpaiway. Ipagpaiway, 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 Salamat gid. Ang last song naman, ginatiguluhan, lumabay-labay. Pariyon isa siyang lumabay-labay nga daw aso, no?
na nagkasakay sa kalibutan, nagalakbay sa tungasang kalangitan, nagalibot sa mga bituon. Lumabay-labay, lumabay-labay, lumabay, lumabay-labay. Oh, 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 Lumabay, lumabay, lumabay-labay, lumabay, lumabay-labay, lumabay, lumabay-labay. Salamat, Gid. Pwede, no? Pwede. Pasaway ka, Gidya. Haris, ano makanta ka na maliwat? Oh, so sabi ko, ano ko makanta kaliwat. Okay, thank you very much. Maharlika Bahandi. Yay! Yay! Grabe. Bugtaw, butlak, bugtaw, lumabay-labay. Lumabay-labay. Ano gani? Ang mga pasaway, lumabay-labay. hindi kita magpasaway, ha? Social distancing. May I just remind you, social distancing and wear your face mask. Ako wala lang ako nag-usar sa face mask, kaya ako lang di isa. My face mask is always ready. It's on top of the table. And yes, we should always abide by the health protocols nga gina-share sa aton pirmi. Okay, kita ko niya ako ng self-joke. Once again, we would like to acknowledge our friends who are watching right now sa live stream sang Hubon kami. Please share this with your friends, okay? Para nga madamo pagid mag-enjoy sang musika sang aton nga mga Ilonggo musicians, okay? To our mga partners and friends, we call them partners and friends. If you, of course, you are interested na mabaluwawanon nga tigipusoon and you want to share a little something sa inyong pocket, you can always share it with Hubon kami. You may DM Mr. Pabs Araneta, the president of Hubon kami. Okay, you like the page of Hubon kami. Alright, so you would be updated kung ano ang mga bag-o, kung saan-o, sino ang mga featured artists every Sunday here at Telly's Bed and Breakfast. Again, I would like to personally greet my very good friend, my best friend forever, Buds Makatwal, ang
bugtaw, aga pa sila na bugtaw. Mo ko nakatulugan ni sila She's celebrating her birthday today. It's 5:32 in the morning in Chicago. Nagbugtaw sila aga to join us diri sa Telly's. Of course, watch sila sa aton nga live stream. And to Ibiel, makatuwal belated happy birthday. He also celebrated his birthday last September 4. Okay, we of course would like also to acknowledge ang mga friends naton nga watch sa aton diri subong ay nga nadula na haw. Nadula na ang mga. All right, si Benny Pingol, si Patrick John Hilapad, and sa tanan nga tanaw sa aton diri subong nga gabi. All right, if you want to catch up with us, ari pakit kami diri subong sa Telly's Bed and Breakfast at in Sambagharo. We would of course like to thank Bobot Robledo and the ever sexy Doctora Elsie Robledo. Yeah, oh yeah. Okay, so are you now ready for our next performer? Yay! Okay, they are composed of three brothers. Three brothers. Oh, galing kay layo lang agwat sang ilang edad. Okay. All right. They're now here. Okay na. So, once again, if mga friends naton nga tanaw sa aton nga live stream diri sa Telly's, if you want to, of course, share whatever you have with our displaced musicians. Kaya wala pa gyapon na sa subong No, mga bars are not still in operation right now. Although, we although we are under MGCQ now, pero wala pa gyapon sa venue ang aton nga mga